Subdi ako ninyo sa sininga gabi sa pagtuon naton sa balaan nga pulong sang Dios. Ang magdala sang pulong sang Dios, ang inyuutod kay Kristo si Brother Vic. Amo ang pahayag sa sininga gabi. Mga muyo anay kita prior naton tunan ang pulong sang Ginoo. Amay nga langit nun, Diyos nga labing balaan. Ginoo sa sininga tion nagapalapit kami, Father God, simo balaan nga presensya. Lord, ginadayaw kag ginamon, kag ginahimaya ang imo balaan nga pangalan. Tungod sa imo nga kaayo kag katutom sa amon kabuhi. Lord God, patawad sa amon kasalanan. Kag salamat nga padayon ikaw nagatipig sa amon tagsa kakabuhi. Padayon ikaw Ginoo nagasustain sa mga panginhanglanon namon tanan. Lord, sa sininga tion naga-pray ako nga i-empower ako Ginoo sa imo balaan nga espiritu. Hatagi ako sang kaalam, kaisog nga masugid ko ang kamatuoran. Mahangpan ko Ginoo ang imo pulong kag mapahayag ko sing maathag agud ang tanan nga nagaview, nagapamati, maintindihan nila Father God ang imo pulong. Ang kada isa Father God hatagi sang spirit of understanding agud mahangpan gid namon Father ang imo nga ipahayag sa amon tunga sa sininga gabi. Kani Father God ginabalik namon ang pagdayaw, paghimaya, pagpasalamat paagi sa matamis nga ngalan ni Jesus. Amen. Ang title sa aton nga topic sa sininga gabi, ano ang dapat himuon agud maluwas? Point number 1, believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. So amoy ning sabat sa sininga pamangkot, ano ang dapat himuon agud maluwas? Ang pulong sang Dios amo ang magasabat sinising maatag. Hindi akon nga pulong kundi pulong sang Dios nga amo ang akon isugid sa inyo nga makita ninyo sa balaan nga kasulatan ang Biblia. Diri sa Roma chapter 10, verse 9 and 10. Kung may mga Bible kamo dira, pwede nyo ni mabasa. Agud kamo mismo makakita sa akon nga quote nga verse nga mo ining sabat sa sininga pamangkot. So nagasiling dire sa verse 9. Nga kun isugid mo nga si Jesus amo ang Ginoo, kag nagatuo ka sa imo tagipusoon nga ginbanhaw siya sang Dios halin sa kamatayon, maluwas ka. Verse 10, kay ang tawo ginapakamatarong sang Dios kung nagatuo siya sing hugot sa iya tagipusoon, kag kun magsugid siya nga nagatuo siya, maluwas siya. Sumaathag utod abyan nga ang aton himuon agud maangkon naton ang kaluwasan. Magtuo kita kay Ginoong Hesukristo. Pagtuo nga tinagipusoon. Tuuhan naton nga si Jesus napatay kag nabanhaw. Kay paagi man sa pagtuo kita ginpakamatarong sang Dios. Kag kun nagatuo kita, dapat naghalingid sa atong tagipusoon kag kinahanglan nga isugid naton nga kita nagatuo kay Kristo Jesus. So dapat i-declare naton, hindi kita maghuya-huya nga kita nagatuo kay Ginoong Jesus. Kaya mo ining pamaagi abyan nga maangkon naton ang kaluwasan.
kay maathag sa sini nga dinalan nga paagi gid lamang sa aton pagtuo kay Ginoong Hesus, kita pakamatulungon sang Dios kag kita pagaluwason sang Dios. There is a book of Acts, chapter 16. No, istorya ini ni Apostol Pablo kag ni Silas. No? Kung paano diri sila gin persecute, no, tungod sa ilang nga pag-alagad kay Kristo, sa pagsunod kay Kristo. No, naka-experience sila sa mga paghingabot. No? Grabe diri ang ila kabudlayan, grabe diri ang ila pagantos. No, napriso diri si Paul kag si Silas. Tungod sa pagtabog nila sa sining malaot nga espiritu nga nagpusis, no, sa sining isa ka ulipon, no, kag paagi sining ulipon, no, naga-income, no, ang iya agalon. Tungod ang ining ulipon niya, no, nagapangpakot ini nahanungod sa palaabuton. Rason nga income sang dako, no, ang iya agalon. Gani nagpangakig ini siya tungod ang malaot nga espiritu, no, gintabog ini ni Paul kag ni Silas. No? Tungod ang Holy Spirit ara sa ila. Rason sa pagkakita pa lang sa sining ulipon nga ginposes, no, nahadlok na ang malaot nga espiritu sa ila. Tungod identifies sila nga sila sumulunod ni Kristo. Nga gingamhan sila sang Espiritu Santo. Kag ang tanan nga malaot nga espiritu nagakahadlok sa ila. Rason nga tabog ni Paul kag ni Silas ang malaot nga espiritu nga nagpusis sining manggaranon. Rason nga nagpangakig ang agalon. No? Nagpangakig siya tungod wala na sang abilidad ang inya ulipon. Tungod wala na ang malaot nga espiritu nga nagapangpakot. Gani naghimo siya sang istorya nga si Paul kag si Silas, no? Si Paul kag si Silas nagapanggamo daw kag supak sa mga pagsulundan, no, sa ila nga ginapatuman. So rason nga nakaabot ining panumbungon sa mga opisyal kag nagpamatbat sila nga silutan si Paul kag si Silas. So ginpabakol sila, ginkastigo sila, bugbog sarado ang duwa, and then ginpriso sila. No, diri sa prisuhan, so ang gwardya hatagan sang instruksyon nga bantayan gid maayo si Paul kag si Silas. So ang ilan hamtangan didto gid sa sulod gid sa sining prisuhan. So kadinahan pa sila agud sigurado nga hindi sila makapalagyo. Sa pihak sang ila ginbatsyag nga kasakitan sa lawas. Grabe nga kastigo. Kung inyo ini mabasa, no, sa Acts chapter 16, so makita nyo gid, no, mabasa nyo gid kung paano sila gin-persecute, paano sila ginsakit. No, ano naagyan nila nga kastigo sa ila. Sa piyak sang tanan, hasta sa tungang gabi, no, ang ginbuhat sining duwa, si Paul kag si Silas, nagpangamuyo sila. No, nagpangamuyo sila. Nagkanta sila sa mga pagdayaw sa Dios, mga pagpasalamat sa Dios. Kag ang mga upod nila nga mga binilanggo, upod nila nga mga priso, nagpamati sa ila. Nabuhat pa sa duha. No? Nangin malapit pagid sila sa Dios. No? Grabe na ang kasakitan sa lawas, pero ang ila focus yara agyapon sa Dios. Grabe ang ila pagtuo. No?
Grabe ang ila pagtuo sa buhi kagamahanan nga Dios. Ginhatag nila gihapon ang mga pagdayaw, pagpasalamat pagi sa pagpangamuyo. Kag ang Dios nagpabatsyag sa iya presensya. Sa sina nga tion naglinog sang mabaskog. Ginuyog ang bugos nga prisuhan. Kag nabuksan ang tanan nga ganahaan, ang tanan nga pertahan sang prisuhan. No? Kag nagkalataktak ang tanan nga mga suga tungod sa kabaskog sang linog. So ang gwardya hinadlukan gid sing tudo. No, sa kahadlok niya kay abi niya nakapalagyo na ang tanan nga preso kag wala na didto si Paul kag si Silas. So ang buhaton tani sining gwardya manginmatay na lang. No? Ginkuha niya ang espada, agud no? Halitan niya ang iyang lawas. Sang buhaton niya nagsinggit si Paul kag si Silas. Hindi na pagbuhata. Yari kami diri tanan. So, nakibot ang ining gwardya, no? Nga wala mi isa sa ilang nga nagpalagyo. So ang gwardya nangayo ini sang suga. Agud makita niya ang tanan and then nakita niya ang tanan kompleto. So nagkurog ini sa kahadlok ining gwardya. Tungod siya mismo nakabatsyag sa presensya sang Dios nga ginatuuhan kag ginaalagad ni Paul kag ni Silas. So ang ginhimo sining gwardya nagluhod sa tubangan ni Paul kag ni Silas kag nagpamangkot. Ano ang akon himuon agud ako maluwas? So amo ining first point naton nga believe in the Lord Jesus Christ. Hambal diri sa verse 31, sabat ni Paul kag ni Silas, magtuo ka kay Ginoong Hesukristo kag maluwas ka kag ang imo panimalay. So mo ini ang sabat sa pamangkot. No? Magtuo ka kay Ginoong Hesukristo kag maluwas ka kag ang imo panimalay. So ang kaluwasan nga handom sining gwardya, hindi ini kaluwasan pisikal, kundi amo ining kaluwasan espiritual, kaluwasan sang kalag. Tungod gusto sang gwardya nga masigurado nga kung siya mapatay na, ang iya kalag may patod nga padulungan. Rason nga gusto niya masigurado, gusto niya maangkon ang kaluwasan. Kag gintuuhan sining gwardya si Ginoong Hesukristo. Kag niyan naangkon niya ang kaluwasan espiritual. Remember, ang kaluwasan hindi ini package deal. No, wala ini sakupay ang kaluwasan individual. Ginhambal diri nga maluwas ka, kung magtuo ka, maluwas ka kag ang imo panimalay. No? Tungod sa imo nga ikaw nakahibalo sa kamatuoran kag ikaw nakaangko na sining kaluwasan. No? Masugidan mo ang imo pamilya. Sa isa ka panimalay, kung ang isa ka amay nakahibalo sang kamatuoran, duty yan na nga pabalon ang bugos niya nga panimalay. Sining kamatuoran nga ang kaluwasan maangkon gid lamang paagi sa pagtuo kay Kristo Jesus. Rason ang ginhimo sining gwardya, gindala niya si Paul kag si Silas sa iya balay. Agud ang bugos niya nga panimalay makabati sa pulong sang Dios. Makabati sang mensahe sang kaluwasan, sang maayong balita ni Kristo. Gani nalipay gid ang ini nga gwardya tungod na angkon niya ang kaluwasan kag sa bugos niya nga panimalay. Utod abyan kung ikaw nagpamati sa sining nga gabi. Nagbiyo ikaw, nagpamati ikaw, hindi ini aksidente nga ikaw nakabati kag first time mo nabatian ang amo ini nga kamatuoran.
Abyan hindi ini aksidente. Gusto gid sang Dios nga makabati ikaw. Gusto gid sang Dios nga mahibaluan mo ang kamatuoran. Gusto sang Dios nga maluwas ikaw kag ang imo man panimalay. Amoy ning gusto sang Ginoo. Nga sugidan mo man sila sining kamatuoran. Amo ni balakis ang masubo. Sa mga istorya lang, mga sugid-sugid lang, chismis lang, dasig kita magpati. Dasig kita magpalaptas ang istorya. Pero nahanungod gani sa Biblia, sa pulong sang Dios, ang kalabanan nahuya. Nahuya magsugid sa maayong balita ni Kristo. Nga amoy nang ihabis ang kaluwasan. Abyan, hindi ka dapat magkahuya. Labi na ikaw Kristohanon, amo ning masubo kisa. Nga mismo ang mga Kristohanon, nahuya. Nahuya. Labi na sa atubangan, sa grupo, sa barkada, instead nga ipakita niya ang iya pagkakristohanon, nag-transform. Nga nangin kaangay na sa ila. Nga wala gani kahadlo, kag wala gani nakakilala sa Dios. Amo ning masubo, kaya mo ning realidad sa iban nga mga Kristohanon. Nahuya sila nga magdala sa ngalan ni Kristo. Nga amoy ning ihabis ang kaluwasan. Challenge sa tanan nga mga Kristohanon. Nga kung ikaw nakahibalo sa kamatuoran, sugidi ang imo abyan. Sugidi ang imo pamilya. Kaysa adlaw sang paghukom, sukton ka man sang Dios. Nga wala mo sila ginsugidan. Kaya ang ilagin patihan nga doktrina sala kag indi masapuan sa Biblia. Ang ila ginatuuhan, hindi amo ini. Hindi nahanungod kay Kristo Jesus, kundi nahanungod sa maayong buhat. Nahanungod sa relihiyon. Nga mosulod ka lang sa relihiyon, okay na. Maluwas na ko, maghimo lang ko sa kaayuhan, maluwas na ko. Magtuman lang ko sa mga pagsulundan sa among relihiyon, okay na ko, maluwas na ko sinikay buot ako. Pero ang Biblia nagtudlo sa aton nga paagi gid lamang kay Kristo Jesus. Gani abyan, sugidi ang imo pamilya, sugidi ang imo mga abyan. Nga ang kaluwasan paagi gid lamang kay Kristo Jesus. Kay ginhambal sang balaan na kasulatan. Kay ginhigugma sang Dios ang katawhan, ginhatag niya ang iya bugtong nga anak. Agud ang bisan sino nga magtuo sa iya, hindi mawala, kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Praise God. Amo ining kamatuoran. Nga ang Dios nagpahayag sa dako nga gugma. Nga bisan ang bugtong niya nga anak nga amo si Kristo Jesus, ginhatag sa pagbayad sa aton mga sala, sa pag-ako sa aton kasalanan, sa pagsalod sa silot sang Dios nga dapat para sa aton. Ang aton lang himuon, magtuo kita kay Ginoong Jesus. Agud hindi na kita maimpyerno. Amoy ning aton kadalagan. Amoy ning aton seguridad nga kita magtuo kay Kristo Jesus. Hindi na kita maimperno, kundi may kabuhi kita nga wala sing katapusan. Maabot man si Mr. Kamatayon abyan. Bala naton ang kamatayon, hindi naton mapatod. Wala sa edad ang kamatayon. Bataon ka pa, lapsag ka pa, o kung edad ka na, o kung tigulang ka na. Wala diri na base ang kamatayon, kay ang kamatayon
magaabot sa bisan ano nga oras. Kag hindi kita makapugong. No, hindi kita makapugong. Kaya ang kamatayon kaangay sang hangin nga hindi naton mapunggan. Amoy ning ginhambal ni Haring Solomon sa Manugwali 8:8. Gani abyan, yari na ang assurance of salvation nga ang balaan nga kasulatan mismo ang Dios nagpahayag nga kung magtuo kita kay Kristo Jesus, hindi na kita maimperno, kundi may kabuhi kita nga wala sing katapusan. Second point, diri sa Ephesians chapter 2, verse 8 to 9. So ginhambal diri tungod sa bugay sang Dios, naluwas kamo paagi sa inyo pagtuo kay Kristo Jesus. Ini regalo sang Dios kag wala na base sa inyo maayong nga mga binuhatan. Gani wala gid sing may makapabugal. Sumaatahag nga ang kaluwasan paagi sa bugay sang Dios, sa grasya sang Dios. Wala kita sang na-contribute sining kaluwasan nga gin-offer. No, wala kita ilabot sini, wala kita may natambo diri, wala kita may nadugang diri. Tungod ang Dios gid lang ang makahatag sini. Si Kristo Jesus gid lang ang dalan, ang paagi nga maangkon naton ining kaluwasan. No, libre ini nga kaluwasan. It's because regalo ini sang Dios. No? May regalo bala nga pabayaran sa aton. So hindi na regalo kung ginbaton mo kag nagbayad ikaw. Ini regalo sang Dios tungod ini bayad na. Si Kristo Jesus ang nagbayad sini nga kaluwasan. Ang kabuhi ni Kristo amo ang kabayaran. No? Hindi ini pwede pabayaran. Kay bisan ang bugos pa nga kalibutan hindi makabayad sa bili ni Kristo Jesus. No? Rason nga regalo ini sang Dios. No? Ang ginpangita lang sang Dios sa aton ang matudtod nga pagtuo dira kay Kristo Jesus. Kung masapwan nga our faith is genuine, matuod, sigurado nga maangkon mo ini nga regalo. Maangkon mo ini nga kaluwasan. Nga ang imo pagtuo na sintro gid lamang kay Kristo Jesus. Kag wala ka na sang may iban pangagintuuhan. Ang budlay balaan, nagtuo ta kay Kristo Jesus, nagtuo ta sa amo sini nga bagay, no? Nagtuo ta sa iban nga tao, nagtuo ta sa iban nga imahin nga gindihon lang sang tao. Ang ginpangita sang Dios pagtuo nga nasintro gid lamang kay Kristo Jesus. Dios nga hindi makita. Kaya mo ini ang gusto sang Ginoo nga pagtuo nga ari sa aton. Pariho bala sa pagtuo ni Shadrach, Meshach kag Abednego. Makita ninyo diri sa Book of Daniel, chapter 3. No? Kung nabasa ninyo ining the whole chapter 3 of Daniel, amo ini ang istorya ni Shadrach, Meshach kag Abednego. So ang hari nga si Nabucodonosor no nagpabuhat sang dako nga ribulto. No, nga ang tanan nga mga tawo nga nasakpan sa sini nga pungsod during the time amo ining pinakagamhanan nga pungsod kag siya ang pinakagamhanan nga hari sa bugos nga kalibutan. Ginakurugan kag ginakahadlukan. No, kag nagmando ang hari
nga ang tanan nga mga tawo magyaob, magsimba, magluhod. Sining rebolto ang ginpabuhat niya. Kag ang sinuman nga hindi magsunod, magtuman sa sining mando pagapatyon. So may isa, no, nga nagpanugid sa hari. No? Nakalambot sa hari ang ining panumbungon, no? Batok sining tatlo. Nga ining tatlo wala nagsunod sa mando sang hari. Nga kung makabati sila sang tunog sang trompeta, ang tanan nga tawo magyaob, magluhod. Pero ining tatlo wala nagyaob. Wala nagsunod sa mando. Rason nga nagpangakig ang hari. No? Nagpangakig ang hari kag ginpatawag niya ining tatlo. No, interrogar niya ining tatlo. Nga matuod bala nga kamo hindi magyaob sa ribulto nga akon gipabuhat nga sa diin kun magtunog ang trompeta, tanan nga tao magluhod, magsimba sining ribulto. So ginpamangkot sang hari. Kag ang tatlo nga ini very firm ang ila panindugan. No, tama ka strong sa ila nga pagtuo. Sa atubangan sang hari nga pwede nila i-deny. Pero sa gihapon nanindugan sila. Nga hindi kami magyaob sinang ribulto. Tungod ang amon pagaludhan ang buhi kagamhanan nga Dios. So naghambal pang hari nga nabalaan nyo nga ang silot sa sinuman nga hindi magyaob kamatayon. So nagsabat sila nga nabalaan nila. Kag very strong gid ang ila nga pagtuo. Kaya ang sabat nila, ang Dios nga ila ginatuuhan, ginasimba, makasarang sa pagluwas sa ila sa sining silot nga kamatayon nga ihatag sining hari. So grabe ang kaakig sang hari tungod hindi gid sila magsunod sining mando, hindi gid sila magtuman. Rason ang ining horno nga tuman kainit nga nagadaba-daba ini sang kalayo, ginpainit pagid sang hari isang 7 ka pilo. No? Agud sigurado nga maluto gid sila. Mapatay gid sila. So grabe ang kainit. So sa gihapon kampante ang tatlo. Grabe ang pagtuo ni Sadrak, Misak kag Abednego nga luwason gid sila sa buhi kagamahanan nga Dios. Bisan sa bibi sang kamatayon sa gihapon, wala nila ginsikway ang Dios. Wala sila nagtalikod sa Dios. Padayon sila nga nagakapyot sa labing gamahanan nga Dios. Grabe ang ilang pagtuo. So ginhakwat ining tatlo sa mga soldado sang hari kagitagbong sa tong horno nga 7 na kapilo ang kainit. No, sa sobrang nga kainit ang naghaboy sa ila, nagkalamatay. Kag natingala ang hari, no, nga ang tatlo buhi, kag wala gid na ano. Kag namangkot siya sa iyang mga opisyal, hindi bala 3 lang ang ginpahaboy, nga 4 sila. Kag ang isa kaangay sang anghel sang Dios. Therefore, kaupod nila ang Dios. No, grabe ang pagtuo sang tatlo nga ni. Rason, tuod nasaksihan sang hari. No, nasaksihan sang hari nga ang Dios nga ginaalagad nila, no, buhi, matuod kagamahanan.
Siya mismo nakapamatuod sa duha niya ka mata nga ang Dios nga kaupod nila gamhanan kag sarang makaluwas sa sini nga kamatayon. So gintawag niyang tatlo si Shadrach, Meshach, kag Abednego. So ang nasunog ang ila lang mga gapos. Ang ila bayo, ang ila buhok bisan aso, wala sang baho. Grabe ang pag-amblig kag pagluwas ang Dios sa ila. Rason nga ang hari nagpanaog sang mando. Nga ang bisan sino nga hindi magtahod, hindi magsimba, hindi magyaob sa Dios ni Shadrach, Meshach, kag Abednego, hiwa-hiwaon kag ang iya balay pagawasakon. No, ang hari nangin nangin manugwali na sang Dios. No? Siya na nagsulat sa tanan nga kaprobinsyahanan nga nasakpan sa iya ginharian, sa iya nga pungsod, nga ang pagasimbahon nga Dios, ang Dios ni Shadrach, Meshach, kag Abednego. So katahom sa sining istorya nga grabe ang ila nga pagtuo. So ang gusto sang Dios sa aton nga may pagtuo man kita kaangay kay Shadrach, Meshach, kag Abednego. Kay kun masapuan ang aton pagtuo matuod, si Ginoong Jesus nagpahayag sa John chapter 10 verse 28. Nagsiling si Ginoong Jesus, hatagan ko kamo sang kabuhi nga wala sing katapusan. Hindi na kamo mawala kag wala na sang may makaagaw pa sa inyo sa akon mga kamot. Praise God. Kung amoy ining aton pagtuo kaangay kay Shadrach, Meshach, kag Abednego, sigurado nga ang Dios magaluwas sa aton. Sigurado nga ining promisa sang Dios maangkon naton. I hope nga ang aton pagtuo na sentro sa buhi kagamhanan nga Dios nga amo si Kristo Jesus. Dios nga hindi makita. Kaya mo ining pagtuo, nagatuo kita sa butang nga hindi makita, kaangay sang Dios nga hindi makita. Nga ara sa bisan diin, makapanawag kita sa iya, makapangamuyo kita sa iya, tungod sa gamhanan, makabati ang Dios. Hindi kita magpangamuyo sa Dios nga may dalunggan pero hindi ka bati, may mata pero hindi ka kita, may kamot pero hindi ka hulag, may tiil pero hindi ka lakat. Magtuo kita sa Dios nga labing gamhanan. Kaya kung ang pagtuo ni mo kaangay sining tatlo, maangkon mong promisa ni Ginoong Jesus, ang kabuhi nga walay katapusan. Last point. No, ano ang dapat himuon agud maluwas? No, obey God's will. No, kinahanglan sundo naton ang Dios. Kaya amoy ni ang ebidensya nga ang aton pagtuo kay Kristo, ang aton pagsalig kay Kristo, matuod kung ginasunod naton ang gusto sang Dios. Kay ginhambal diri sa Book of John, chapter 14, no, verse 21, nagambal si Ginoong Jesus, ang tawo nga nagbaton, kag nagtuman sang akon mga sugo, amo ang nagahigugma sa akon. Ang nagahigugma sa akon, higugmaon sang akon amay. Kag higugmaon ko man siya, kag ipakilala ko sa iya kung sino gid ako. No? Amoy ning pamatuod nga kung ginhigugma ta si Kristo, gintuuhan ta si Kristo, dapat sundon naton ang kabubuton sang Dios. Madamo balaan nga Kristohanon, no, nagclaim nga Kristohanon, nakakilala sa Dios, pero ang iya ginasunod, iya kagustuhan. Hindi ang kagustuhan sang Dios. No? Paagi sini,
mahibaluan nga ang imo pagkakristohanon, no, hilaw. No? Nagaklaim ka lang nga kristohanon pero hindi makita si Kristo sa imo buhat. Walay pag-transform nga natabo sa imo kabuhi. No, ang gusto sang Dios nga siya ang aton sundon. Siya ang aton tumanon. Kangay bala kay Abraham. No? Nagaedad si Abraham sang 75-year-old. No, naga-star siya sa lugar sang Haran. Sumanggarahanon si Abraham. No, ara dira ang iyang manggad, propiedad, pamilya, mga abyan. Pero ang Dios nagsugo sa iya, naghatag instruksyon nga Abraham, bayai ang Haran. Kag magkadto ka sa duog nga gusto ko nga dira ikaw mag-star. Si Abraham nagsunod sa kabubuton sang Dios without any complaint. Gituman niya ang Dios. Tungod ako ang iya pagtuo ka pagtahod sa buhi kagamhanan nga Dios. Tungod si Abraham nangin matutom nga alagad, no? Kay ang Dios nagsaad sa iya, no? Nga ang iya kaliwatan mangin kaangay kadamo sang kabituunan sa kalangitan. Pero wala pa siya anak. Nagaedad na siya 99-year-old. No? Almost 100 years. Gintuman sang Dios ang yasaad. Si Sarah nabusong kag nakaangkon sila sang anak nga amo si Isaac. Sang natawo na si Isaac, suliwat gintistingan si Abraham. Nga dalon sa bukid ini si Isaac, ako ihalad sa Dios. So ginsunod ini ni Abraham ang sugo sang Dios. Nga wala nagareklamo. Wala siya nagareklamo nga, Lord, amo ning promisa mo sa ako nga amo ning akon amo ini ang promisa mo nga paagi sa akon anak. Mangin madamo ang akon kaliwatan, pero nga ihalad. So wala ini ginbuhat ni Abraham. So wala gid nagreklamo si Abraham. Ang ginbuhat ni Abraham, ginbuhat ini, ginsunod niya ining sugo sang Dios nga tinagipusoon. Kag ini nakita sang Dios. Nakita sang Dios ang iya katampad, ang iya matudtod nga pagtuo. Tugod ginsunod yang sugo sang Dios nga wala gid nagareklamo. Yan gidala niya dito si Isaac agud ihalad. No? Sang iya na ini bunon si Isaac. No? Agud magwa ang dugo. May tingog siya nga nabatian. No? Nga hindi pagpadayon na. Kay napamatod-an ko nga ang imo pagtuo, ang imo katampad matuod. No? Kag ang karnero nga ara sa iya likod, amo ato ang ginhalad. No? Ginpakamaayo si Abraham sang Dios, tungod na pamatud-an sang Dios ang iya katampad. Ang iya pagtuo nga matuod. No? Ang iya pagkamatinumanon nga alagad. No, gintuman sang Dios ang yasaad nga siya mangin amay sa kapungsoran. No, mangin amay siya sa kapungsoran kag siya ang father of faith. No? Amay siya sa tanan nga mga tumuluo. Gani ang tanan nga mga tumuluo kaliwat ni Abraham. Kung ikaw nga may pagtuo kaangay ni Abraham,
kaliwat ikaw ni Abraham. Kag isa ikaw sa katawhan sang Dios. Kung ikaw nangin masinulundon sa Dios kaangay ni Abraham, mangkon mo ang pagpakamaayo sang Dios. Kung gin pakamaayo sang Dios si Abraham, utod abyan, pakamayuhon man ikaw. Tungod, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, kag ang Dios ni Jacob, ang Dios ni Moises, ang Dios ni Noah, kag ni Daniel, kag ni Sadrak, Misa, ka Abednego, amo man ini ang Dios nga aton ginatuuhan. So kabay, nga mangin masinulundon kita, kaangay ka Abraham. No, nagasunod kita sa kabubuton sang Dios, hindi yang aton kabubuton. Kay kun amo ini ang aton ginahimo, nga ginasunod ang kabubuton sang Dios, pamatuod nga ang imo pagtuo, pagsalig kay Kristo, matuod. Kay amo ini ang ebidensya nga ikaw naghigugma kay Kristo Jesus. Kung ginatuman mo, kag ginabaton mo ang iya mga sugo, maangkon mo ang pagpakamaayo nga halin sa Dios. Maangkon mo ining kaluwasan, maangkon mong promesa ang kabuhi nga walay katapusan. Kay ginhambal ni Ginoong Hesukristo sa Mateo 7:21. Madamo ang nagapanawag sa akon, Ginoo, Ginoo. Pero wala ini nagakahulugan nga masakop sila sa paghari sang Dios. Kay ang tawo lamang nga nagatuman sa kabubuton sang akon Amay sa langit, amo ang masakop sa iya paghari. Praise God. Salamat sa kamatuoran. Nabalaan naton madamo ang nagapanawag sa ngalan nga Ginoo, ini sila may pagtuo man. No, may pagtuo man, pero wala nagasunod sa kabubuton sang Dios. Hindi nila mapamatud-an ang ila pagtuo nga matuod. Tungod ang ila kagustuhan, amo lamang ang ila ginasunod. Kay ginhambal na Ginoong Hesus ang tawo nga nagatuman lamang sa kabubuton sang Amay, amo ang masakop siya paghari. Gani utod abyan, sundo naton ang kabubuton sang Dios. Ang gusto sang Ginoo nga i-prove nimo nga ikaw isa ka matutuod nga tumuluon ni Kristo, dapat nag-transform ang imo tagipusoon. Kung inisad to malaot, subong matarong. Kung sang una nagakabuhi ka sa sala, subong nagakabuhi ikaw paagi sa pagsunod sa kabubuton sang Dios. Kung sang una nagakabuhi ikaw sa kadulom, subong dapat magakabuhi ikaw sa kapawa. Kaya amo ining pamatuod nga ang imo pagtuo buhi paagi sa maayong buhat. Kay hambal ni James, kung ang pagtuo nimo nga walay buhat, ang ini nga pagtuo patay. Dapat ang isa ka Kristohanon makita si Kristo Jesus sa imo kabuhi. Kay ang isa ka niluwas, ang isa ka anak sang Dios nagabuhat sang kaayuhan. Agud makita si Kristo Jesus. No, may ahara bunga. Amo ining resulta sa imo pagtuo kay Kristo. Nagakabuhi ikaw suno sa kabubuton sang Dios. Kay kun amo ini ang imo ginabuhat, no, hambal ni Kristo, masakop ikaw sa paghari sang Dios. Let us pray. Mahigugmaon kag maluluyon namon nga Dios. Salamat Ginoo sa imo pulong. Salamat o Dios sining kamatuoran. Nga maangkon namon ang kaluwasan, ang promisa, ang kabuhi nga walay katapusan. Paagi gali sa pagtuo namon kay Kristo Jesus. Sa pagbato namon siya bilang Ginoo kag maluluwas. Kag sa pagsunod
sa kabubuton sang Dios. Ginoo, buligi kami, Father God. Sa sining nga gabi maghimo kami desisyon. Dulaa ang amon pagpangduha-duha. Tungod ang amon panguna-una nagapati pa sa mga butang nga gintudlo halin pa sa katigulangan. Kag subong lang kami, Father God, nakabati sining kamatuoran. Buligi kami, Father God, nga maghimo desisyon. Kasi kwayo namon ang mga pagpalatihan nga hindi masapon sa Biblia. Kag batuno namon, tuuhan namon si Kristo Jesus. Kaya mo ining yabi gali sang kaluwasan. Wala na gali sang iban nga paagi. Sa pagkabati ko sining kamatuoran, ang ginpatihan ko sala. Lord, salamat sa imong mensahe. Salamat nga nahangpan ko, Dios, ang imong nga pulong. I hope, Father God, ang tanan nga nag-view, ang tanan nga nagpamati, makadangat man sa kaluwasan, upod sa ilang nga panimalay. Lord God, pakamayuha ang tanan nga mga viewers, followers, sa tingog sang kaluwasan, even ang mga subscriber man, sa YouTube channel. I-bless, Ginoo, ang kada isa, upod sa ilang panimalay. Father God, isaha kami sa pagpakamaayo. Kanagaisa man kami, Father, sa pagbalik sa mga pagdayaw, pagpasalamat. Tungod deserve ikaw, Ginoo, sa tanan nga mga pagdayaw kapag himaya. Kag iniamon ginpaabot, paagi sa imong bugtong nga anak nga among Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Okay. Pada bukid nga salamat Brother Vic sa mensahe nga gindala nimo sa subong nga gabi, no? So sa wala pa nakahibalo ang aton nga tingog sang kaluwasan, may ara man kita sa YouTube, no? Kung gusto niyo nga ano dito sa YouTube, may ara kita dira, ano, tingog sang kaluwasan sa gihapon, no? Kung wala pa naka-subscribe, subscribe lang kamo kay para updated kamo sa mga video nga ginapost namon sa YouTube channel. So madamo gid nga salamat sa inyo, no? Padayo lang gid kita sa pagpamati diri sa Facebook Live, no? Kay para madamo kita nga matun-an. So madamo gid nga salamat sa inyo kag mayong gabi sa tanan.